nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sa Number 1 Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, naano ka uka? Nga daw kadalom gid sang ginapaminsar mo. Uray, galibog ulo ko. Ay nga man uka. Hindi ko man ka-score sa akong amiga nga si Olga. Kay man may nagabantay sa iya. Sinong nagabantay sa iya? Ang iya manghod. Ay kahapos sina. Kundi, panghaluyagan mo ang iya nga manghod. Lalaki iya manghod. Ay sus, kamango man sa imo oy. Ang buot ko silingon. Paayunan mo ang iya manghod. Hatagan mo siya kwarta, dulce, o kung hindi gani, hampanganan. Uy, tuod no? 20 pesos.
kadugay man sini magtulog sang manghod ko man. Dugay-dugay. Maabot na nga daan si Uka, pro. Boy, wala ka pa natuyo? Wala pa? Natuyo ka na ah. Tulog na to. Hindi ko yan magtulog. Nagsiring si nanay nga daan nga bantayan ko ikaw. Ha? Nga bantayan mo ko kunuhaw? Kay basi ko na magabo ka. Ay, paano na lang ni man? Dali na lang nga daan mag-abot si Uka. Pero, hindi pa yung magtulog ang manghod ko nga ini. Hala, si Uka! Ha? Siya ang nagapanihol nga ina. Anay ka, gawahon ko siya sa may bintana. Boy, diri ka lang ha? Psst! Uka! Puti, ano nga? Masakan ako da. Wala pa makatulog si Boy. Wala kaso na. Ako ang bala. Ha? Boy. Ari ang chocolate to. Ari pagid ang dugang nga kwarta. Ba? Chocolate. Tapos may kwarta pa gid. Oo. Imo na na, boy, ha? Pero hindi agad manugid siyang makita mo, ha? Dira ka lang tulog sa may guwas ang bintana. Ari na ako, Olga. Ano ang natabo sang wala ako? Ha? Wala ah? Hindi ako magpate. Kilala ko nga daan nga ikratan ka. Boy! Dali, di bala anay? Nga anay? Boy, ano ang natabo sang wala ako? Wala nay. Pero ari diri kay na si Uka. Bay, si Uka? Ari dire ka ina? Kag ano ang ilagin himo? Wala man nay ah. Nag-away man lang sila. Nag-away? Ati ba ayoko na mo? Pero grabe nga away nila nay mo. Gakagtanay pa sila. Ha? Ano? Ano nga kagtanay? Oo nay. Nagkagtanay sila sa sulod sang kwarto. Kagdason, nag-away sila. Ano ang ginsuguran sang ila nga away, haw? Ambot lang nay. Basta nagsinggit lang si Mana nga, Aragoy! Nakibot ko mo. Siling ko. Nano ka nang? Siling ni Manang. Ginakarate ko si Uka. Pero digit si Uka na mo. Ha? Oo. Nga haw? Kaya isa magwa sila sa kwarto. Do hindi na sa makatindog. Kagdason, nag-aduyog-duyog sa maglakat, nay. Kag hindi lang inanay, nagadiwal pang iya, dila.
Animal ka nga, Olga ka? Gingguba mong record ko! Pilimon, hindi ka maghalin diri sa balay, ha? Kay may kadtuan ako. Diin gali si Pipa? Din ka makadtunay, ha? Sa kay kumari Luida, Pati ko, nag-abot ko nung bata niya nga halin sa Hong Kong. Kag mapabulig siya sa akon sa pagluto sang pansit. Para pansit! Ay, hindi ka makapakot. Basi kung sa pagbalik ko, may dala na ako nga tsukulit kag habon. Hindi ka gid maghalin diri sa balay, Pilimon, ha? Kay basi bala kung takabon sang kuring ang aton pinakas nga ginbulad ko. Oo na eh. Ati, sige malakat na ako, Pilimon. Oo, nay. Pagkalin ni nanay, mahalin man ko. Bantayan ko lang siya nga magbalik. Kag mga saka man dililiwat. Nagapangangkat tungadaan si Girom nga mataksi kami. Kundi, damo daw kong haulin. Sigpot ila ulin. Ano na ni oras, man? Wala! Dapat na lang maglastusis ang udol. Matigang ako. Para na nga man balay. Wala! Ang amon pinakas ang ibitay ni nanay sa bintana. Wala na! Yung taong itaguro siyang kuring, ma. Paano ni Karun, man? Paano na lang ni Karun? Wala na kami sudan. 3 nga daan to kabilog. Panita, hindi ko ni Karun ni nanay, ma. Kinanglan mamilsir ako sa pagi kung saan ako makaluwas. Nakaibalon ako sa batong ko. Kwaon kong kuring kasi mapakaros ako sa yaguya ko. Kagtamot. Para nga, 12 linggo ni nanay bala nga nagpagigaway ako sa kuring. Wala gid sang pulos ang aton pagkadto didto, Pipa. Wala man gali madayon ang pagpauli sang bata ni Mariluida. Pilimon! Pilimon! Hindi ko dinay. Oh! Pilimon? Nagaano ka dira sa higad? Nga pulos Marta yulit ng imo mga nawungho kag kamot? Ginkaros ko siyang kuring, nay. Ano? Ano nga ginkaros ang kuring man? Nagagawayapi kami sa pinakas. Ano? Ang pinakas?
takap siya kuring ang pinakas, nay. Ginlagas ko siya, pero nagbato siya. Kuring lang, wala ka makasarang? Wala ito yung nga kuring, nay. Samtang nag-aagaway kami siyang pinakas. Nagadako siya nga nagadako. Sa huli, pariyo na kami kadako. O hindi. Pilimon, matuod gud la kun amo. Matuod gid nga ginasiling nila nga may kuring diri nga nagapamagat. Oo, nay. Amo na Amak mo nga pariyo na siya kadako sa akon. Amo to nga nalutos na niya ako. Wala ko gin maluwas ang binakas, nay. Nga nagbato ka pa sa demonyo, haw? Kung tani wala ka na lang nagbato. Nagdalagan ka na lang kang nagkuha sang cross. Gasala ko binay mo. Ang akon ginapaminsara mo nga itong sulod-anon nga pinakas. Ako nga daan ang ginbilin mo diri. Katong danan ko nga pangapinan ni na, bisan pa sa demonyo ang aton sudan. Ay, abaw, ang bata ko. Kaiso gali sa imo, Pilimon. Kag masaligan kagid. Oho, kadamo sang imo pilas. Ay, abaw, makaluluoy ka man, anak. Pilimon, nasyaan! Ay, bata man ina ni Sebastian. Nasyaan! Buhaya sa ulin! Nasyaan kay Pilimon! Ginobos siya nga mo na ulin! Ay, wala gid lang dire makalin si Pilimon. Wala ka da! Ginobos siya nga mo na ulin! Nagpangindi siya! Wala niya kami pagpabalusa! Mabalipad lang siya nga matigang pa siya! Pilimon! Buhaya sa ulin! Pilimon? Nay? Naghampang kagali sa idalom sang hulen. Kag amo na nagintakab sang kuring ang pinakas naton. Wala na siyang martay ulit, ha? Nagpamutang ka sang martay ulit, Pilimon. Ginkaros ko siyang kureng. Ano nga ginkaros ka sang aton kuring man? Ginpangutdan ko to yang iya nga koko. Anibal ka, Pilimon? Kaayo gid sa imo magpanunto, no? Agay! Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Ito buwan,
Makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni Pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint tuig 1841. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, ginistoryahan ang bahin sa pag-raid sa isa ka foreigner
ngang nakuha mga illegal nga droga kag ang pagluting sini. Apang wala gin report kung ano nga pagkabutang ang ginpangkuha. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Kari, nakaibalo ka na ba sa bag-o nga balita? Wala pa. Wala ako sang huyog nga mamati sang balita. Nga pulos lang makapadula sang gana. Pulos patyanay, kag pulos kawatay. Ati Ariya, lain naman nga balita, ya. Droga naman ini nga nasikop sa mga pulis sa kundo nga ginarkilan sa mga foreigner. Siya gali ang nagapadala diri sang droga, ha? Ano pa, hindi maubos ang droga diri sa Pilipinas. Ati maayo kun amo Bisan paano, mabuhinan ang kawatay diri. Kag hindi lang ina, ha? Ang mga pulis ko, no, madamo sang naluting sa kundo sa mga foreigner. Ha? Anong naluting? Ambot lang, Wala man ginambal, pero madamo ko, no? Ote, di na ya subong ng drakpan? Ara na sa kustodi sa mga pulis, kag wala ko no sang bill. Ay, kire. Milyonaryan ako. Sobra isa ka milyon ang akong partida. Uti ikaw ya, pilang partida mo? Isa ka milyon man Kaya man, may partida pa ako nga ido. May partida pa galing ito. Pati ido, ginilabtan mo pa? Mahal kayong ido nga ato ko ng baligya. Friends dog ato. Sobra isa ka milyon. Basi sobra naman ang imo gasto sa ido ngayon na. Kag hindi na siya magkaon sa mga pagkaon diri. Basi kung pangitaan kaniya sa mga pagkaon nga halin sa Paris. Okay lang. Dako nga akong mabaligya sina sa iya Kag itanya ko ina siya sa manggaranon diri sa aton. Kag baklan ko man si Marita sang auto Dalon ko siya sa kasa. Kay papilion ko to siya Ate, good luck Hi, Kari. Oy, ikaw gali, Kerry? Ginkibot mo ako Off duty ko subong. Gani na isipan ko, nga bantayan na imo pagwa sa eskwelahan. Ha? Ay, nyaaman haw. Dalakpon ako? Oo, dalakpon ka. Nagpangako ka nga mag-upod ka sa akon. Agud nga mag-snack. Dira man lang sa restaurant Ato? Ang dumdum ko gani kung lahog lang ato Wala ko nagalahog, Kari. Ano man, pwede tang makadate sa Kalanan? Ngabi nga hindi man. Good. Ay, ato galing akong salakyan, no? Dali ka. Sige na lang gani Hambalon ko siya karon. Parte sa amon nga nagguba nga atop. Kerry, kamahal sang Kalanan nga ginsudlan naton. Base kung maubos ang inugbayad mo diri Bago wala ako makabaton sang bonus Kani hindi ka magpalibog. Salamat Anong salamat? Ako ganing dapat nga magpasalamat. Kaya nagpasugot ka nga mag-date upod sa akon diri. Ang laom ko gani kung mamato ka. Kaya
Bago lang kita nga nagkilalahay mo. Oo man. Kung wala kami magkadto ni nanay sa imo presento, wala pa kita nagkilalahay. Ayaw gali. Ginbuyan gali ninyo Sanday Arnold? Wala man abi kami sang makita ka pamatuod nga nagahupot sila sang droga eh. Gani ginbuyan lang namon sila. Akig si nanay sa ila. Kay wala pa makaayong amon atop nga nabuslot. Ay, amo gali. Ati, aking magali ka mo sa amon eh. Kiti imbuyan namon si Arnold mo. Oo. Ate, ako na lang mapakaayo sa inyo atop Aha? Ay naahaw. Para hindi mahakig sa akon si nanay mo eh. Ay hindi na makahuluya sa imo. Lain niya nagbuslot sang amon atop no. Dason, ikaw yung mapakaayo. Wala kaso Kajutay man lang sinang abutang. May pakatuon lang ako nga panday sa inyo. Agad nga magkaayo sa inyo atop. Kag ihatag ko na sa inyong kwarta ngayon bakal sa material. Ako naman ang masuhol sa iya. Ay, baw makahuluya. Hindi na lang Kabalo man si tatay magkaayos ang amon atop. Pero ugaling, wala siya sang tiyempo. Ay, halit kidabing Arnold nga ato mo. Sige lang bala. Mag-abyan kita. Kagatungdanan ko nga buligan ka. Isa pa, ginbuyan namon si Arnold eh. Kaya may kahalitan pa siya buha sa inyo. Naguba pa ang inyo atop. Pero next time, hindi na siya makapalag kung maghimo pagid siya sang sala. Agod madula ang kaakig ni nanay. Tungod ginbuyan sa mga pulis si Arnold, ginako na lang ni Kiri pulis nga siya na lang ang mapakayo sang amon atop nga naguba. Sa pagpadayon ko pagid, ikaw si Iluminada Gargar, ma'am? Ako ba tuod? Ay, nga may dala ka mo nga martilyo, kag bara di kabrahaw. Kayuhon na mo na inyo kusina nga nabuslot, ma'am. Ha? Ay nga, ano ka mo? Panday. Ay, wala kami yan nagpatawag sang panday. Wala ba kami nagpakaayos ang amon kusina? Ginsugo kami ni Kiri pulis, ma'am. Oh, Kiri pulis? Oo. Kayuhon kuno namon ang inyo kusina nga ginhaboy sang adik. Ay, wala kami sang ibayad sa inyo to. Wala kaso, mama. May nagbayad na, ginbayran na niya. Wait. Ate, sige na. Siguro na nato ng pagkain sa kusina. Oy, Nunoy, libot. Dali na, kayong ta na eh. Nagsilang si Kiri pulis, na kinanglan tapuso nato na eh. Isla naton sen, kagtapi. Malain nga balita, Arnold? Oh, nga Samson raw. Takilid ka subong kay Manang Kari. Takilid man. Din pa kayo ni Kiri pulis ang among kusina nga ginaboy ninyo sang batong. Ano? Oo. Gingastuhan ni Kiri pulis ang among kusina. Gani, nakayo na to. Bago ng atop. Kag hindi ka na makasugat kay Manang Kari sa eskwelahan kag idulong sa balay. Ay, amo gali Samson? Oo. Wala man gani kung mag-una-una mo. Nga kilalahay gali si Manang Kari kag si Kiri pulis. Ate, husto kagid matuod Samson. Takilid matuod ako. Sino man nabing maruyag sa akon man? Pero nga ba lang nga nagapahubog ka permihaw, Arnold? Ambot man gani sama. Bata pa lang ko ya, nabugtawan ko na yung mag-inom sang whiskey mo. Kaga hindi ko na yung mabayaan niya. Hindi lang ko makauntat pa. Gali. Di, padayunon no pang pagpangaluyag kay Manang Kari? Wala pa man ko magkapangaluyag kay Manang mo. Iti nahuya man ko mo. Ilabig pagid kay iti. Akig sinari mo sa ako nga daan.
Kung magkadto ko sa inyo, ginatulok niya ako sa masakit. Hindi na siya makig kaya na kayo ng among kusina. Sige lang Anong ta kaya mo siling surtita? Nold, hindi ka na lang mag-inom. Uti ano na? Kamu ni Kari? Hindi pa, pero malapit na lang. Ote, kamu yan ni Marieta? Okay na? Ati, okay pa sa alright Abaw. Ginatagan ko siya sang auto. Kaginsigida, nagets ko siya. Naagahan gani kami sa hotel Abaw? Gusto kagid kiri. Grabing ex mo. Do sa malipat pa ko sa ngalan ko. Aba. Pero gusto ka. Tama gid sa iya kagasto. Kag nagapabakal naman siya sa akon sa mga alahas. May party ka man sa mga alahas sa ginrin naton dito sa kundo sa mga foreigner Ginregalo ko na ato kay Marieta. Kag sus, pati kalimutaw niya. Do sa malukso sa kakunyag mo. Bawa. Siling mo, birthday mo sa madason nga si Mana, Kare? Oo. May duty nga sinalo-salo sa balay. Kag-imbitado ka. Thanks. Pero mapauna ako sang birthday gift sa imo. Birthday gift? Ay, bawa. Hindi na lang carry Makahuluya sa imo. Madamo ka na sa nahatag nga gift sa akon. Bawa. Pinasahi ang gift ko ngayon Kag maluyagan mo gini. Amo gali? I-surprise ko kung tani sa imo. Pero nga natabuan, nga may ridon kami nga drug load karon sa gabi. Gani, ipadulong ko lang ang gift ko sa imo karon sa gabi Maghalong ka, Kerry, ha? Basi may matabo nga hindi maayos sa inyo pag-grade sa mga droga. Mahalong ako. Pero kinanglan ko nga mag-upod. Kati katungdanan ko bilang pulis. Kari, may nag-abot nga duha ka tawo. Kag may ginatuwangan sila nga dako nga karton nga pinutos. Kag may laso pa. Dako nga karton ay? Oo. Basi bala kun washing machine ang ginputos nila nga regalo sa imo. Wala man ako sa napaabot nga regalo, nay. Pero may ngalan mo ato sagwa nga Happy Birthday, Kari. Nay, pasudla abi? Ati ihuo Oy, mga tuto, ipasaka ng ninyong dala ninyong nga regalo nga ina. Dan alan diri sa salas Ay, pasi amo lang nasiling ni Kerry nga regalo niya sa akon. Ay, makadto ako sa salas Bilang ko si dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail.
Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop pa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Diary, bahin sang lagligan. Nagpauli si Albert nga nagahilibion. Kanigin pamangkot ko siya kung anong natabo sa iya. Kaginsugiran niya ako nga nakita niya si Joshua kag si Lalaine sa isa kakapihan kag malipayon nga magkaupod. Samtang si Ami naman kag Concha, ginsuknaan ni Ami si Concha nga nakita niya ang pagpainom sa niya Iloy sang bulong pagpatulog kay Joshua. Gani natulugan ini, kag wala madayon ang ilang nga date. Sa pagpadayon ko, Oo, Nay. Nagkahibalo ako. Kag sang sini ko lang gani na hibalan, naging gamit mo gali ato para kay nung Joshua. Agod nga hindi madayon ang pag-date nila nga doon ni nung Joshua kag Anbet. Nga nabuhat mo ato sa iya, Nay. Nga nabuhat mo na sa kaugalingon mo nga anak. Bangod hindi ako maluyag nga magdikit siya sa Anbet nga ato. Wala labot ka may makahuluya siya nga background. Ahaw lang siya nga maid. Kaglabaw sa tanan, hindi ko ya maluyag nga bayaan kita ni Joshua. Hindi ako maluyag nga magpangasawa siya. Kinahanglan ko pang bulig niya para nga mabuhi kita. Kag kinahanglan, tumaano niyang iya pangako nga hindi magpangasawa, tob-tob kinahanglan naton ang bulig niya. Sa banta mo ba, Lanay? Mapunggan mo sinong Joshua nga magpabilin dire? Kung makahibalo siya sang ginbuhat mo? Hindi mo siya mapunggan nga maghalin diri, Nay. Gani hindi pagbuhata sa amo ni Nomer ang ginbuhat mo kay Manong, ha? Kung hindi ka maluyag, nga isugid ko ikaw sa iya, Nay. May, wala ka sang huya nga sari sang anak. O sige, maglayas ka dire. Mag-upod ka kay Nomer nga ina. Apang tandaan mo lang, ha? Hindi ka lang maghinulsol kung anong matabo sa imo sa pilakadlaw. Wala sang huya. Wala sang huya nga sari sang babaye. Bo! Kanami, patsyon! Nay? Anong natabo? Ay, Joshua, nagpataban si Ame kay Nomer. Ano? Oo, nagbilin siya sang sulat nga hindi siya magpauli dire kay nag-upod na siya kay Nomer. Amo gali? Oo. Amo sinakaritubada sang imo nga utod, Joshua. Ritubada! Wala sang pagtaha sa akon nga iloy niya. Ay, sino na lang karon ang mabulig sa aton? Nagabuligay ka mo nga duha, agod nga masaguran ang aton nga pamilya. Apang karon, wala na siya ya. Ari pa man ako na yan. Pero Joshua, paano kung bayaan mo man kami? Paano kung magpangasawa ka man? Hindi ko mo pagpabayaan, Nay. Hindi ko kamo pagtalikdan. Basta, ikaw lang ang akong ginasaligan, Joshua mo. Ikaw na gid lang ya. Kag nagasalig ako nga hindi kaya magpangasawa. Pero, kung si Lalaine ang pangasawon mo, sugot gid kuya sa tanan nga oras, anak. Nay? Oo. Magaranon si Lalaine mo. Kag nakahibalo ako nga naluyag siya sa imo. Uti, ano pang ginahulat mo, anak? Siya balang pangasawa, anak? Bagay gid bala kamo nga duha. Kag hindi lang ina, ha? Manager ang iya nga amay sa planta. Kag sinong makapakot, ha? Basi kung ikaw pang mabulo sa pwesto sang iya amay. Ginpapaupod lang ako ni si Ramon para nga magpanghakwat sang dalalo ni Lalaine, Nay. Inimo niya ako nga driver kag atsoy sang iya anak. Amo lang ina. Gan hindi pagatagis ang lain nga kahulugan ang akon pag-upod permi kay Lalaine. Nagalin nabing ila driver eh. Kag akong ginhimo ni si Ramon nga mag-drive sang iya anak. Kuna mo, kaliting kahigayunan Tinguha nga makuha mo si Lalaine. Joshua, anak, mag-aayuhan ka. Kag kung mag-ayuhan ka,
Natural. Madalaman kami eh. Hindi bala? Joshua, gamita ang ulo mo. Gamita. Masami karon ang inyo pagpamasyar ni Joshua Lalaine, iha. May natabo na bala sa inyo nga duha? Oh? Aba, wala pa, ma. Nga aman. Abi mo, iha. Hungod ko nga ginpahalin ang aton nga driver. Agod nga si Joshua ang imo makaupod pirmi sa pagpamasyar mo. Kag para nga makahimo ka man sang paagi, agod nga babihag mo siya. Nahuya pa siya sa akon, ma. Amoy na nga, wala pa siya nag-move, agod nga magpangaluyag siya sa akon. Buhata ang tanan, Lalaine. Agod nga maagaw mo siya kay Anbet. Oo, ma. Hindi ko pagtugtan nga makapalapit pa siya kay Anbet nga ina. Hindi, ma. Marta, may nagdulog nga salakyan sa atubang sang aton balay. Bay, salakyan? Oo, katahom nga salakyan. Ba? Siya na ina, ang tag-iyas ng salakyan. Bukseng pertahan. Kag pamangkota kung sino siya. Oo, Mrs. Marta. Wala ko ginapaabot nga may bisita nga maabot sa balay. Gani ginsugo ko si Anbet nga pasudlon ang amo nga bisita sa pagpadayon ko. Ari bala diri si Marta? Sino ka, sir? Sabta pamangkot ko. Ari bala diri si Marta? Be, Cesar? Ba, Marta? Cesar? Wala bala ako ginalahugis ang akon nga panulok. Ikaw gid bala? Ako ini Marta. Cesar, utod ko. Saan ka nakahibalo nga ari ako diri naga-star? Diri sa Santo Bernardo. Nagkanto ako sa bangko. Kaginsugiran ako ni Mr. Garcia. Ginsugiran niya ako nga pigado kayong kahimtangan mo diri. Kagpatay na galing bana mo? Nga wala ka magpauli sa balay? Nga wala ka magpangayo sa bulig sa aton? Cesar, ginkabig ako nga patay sang aton amay. Kag nagpaandam siya, nga hindi ako magbalik dito. Bangod nag-upod ako sa akon bana. Bangod gintuman ko ang akon luyag, nga magpamana sa lalaki nga wala niya maluyagi. Patay na si Papa. Kagamuan sa Manong Carlos. Kag ako karon ang nagatipan sa mga propiedad naton. Nakahibalo ako sang ilubong si Papa. Ato ako dito. Nagtambong man ako si Elubong. Apang sa malayo lang ako. Wala ako magpalapit. Bangod na kahibalo ako. Akig man sa akon si Carlos. Kag diri ako nag-istar sa Santo Bernardo. Sang mapatay si Jean, ginbaligya ko ang akon balay. Kag nag-arkila sa balay nga ini. Gusto gisugid sa ako ni Mr. Garcia. Pigado kayong kahimtangan mo diri. Kag nahuya ako nga makahibalo mga tao nga ang isa sa katapos sa aton panimalay nagamuli-muli sa kaibulon. Gani nagkari ako diri. Agud nga dalon ka pauli. Ano? Oo, Marta. Dalon ka ikaw pauli. Kadako sa aton balaya. Madamo sa mga kwarto dito.
Apang ikaw, nagmantuner ka diri sang gamay nga balay nga ini? Malipayon ako diri. May kaupod ako. Ang akon kabulig. Si Anbet. Sa galing ka bulig mo? Ato sa utong akon anak Marta, si Victor. Si Victor? Mm. Nga sang magalin ako sa aton, gamay pa siya. Kagayan, wala na siya makadumdum sa akon. Pahibalang akon anak, sini nga siya nga ginpatawag ko siya ha? Luwag ko nga makita siya ni Marta. Oo, sir. May babae nga nagapalapit sa akon. Matahom siya. Dos hindi man ako makapati ba? Nga may makita ako nga matahom nga babae sa banwa nga ini. Sir? Ginapasulod ka sa ibabaw sang imo amay? Masulod ako sa balay? Oo. Sino ka? Ako si Anbet. Maid ni Mrs. Marta. Maid ka sa nga kuntiya? Oo. Magwa ko sa auto Ara, nagwa siya sa auto. Ay ala, kanubo sa iya. Mataas ba ako sang jutay sa iya? Ba? Ginkusi mong akong dughan? Kanami sang dughan mo, no? Bastos! Hala, ato na siya. Nagsulod na siya sa balay. O hindi. Amo gala itong hinablos ni Mrs. Marta? Kalain sa iya. Dumanyak. Kinahanglan hindi ako magpalapit sa iya. Kay basi balaliwaton niyang iyagin buhat sa akon. Amo ini si Victor, Marta. Victor, amo ini si tita mo. Si tita mo, Marta. Kamusta ka, tita? Victor, hinablos. Salamat ka nakita ako pa ikaw. Subunggit maghimos ka na, Marta. Dalon ka namon. Juan Cesar, hindi ako makaupod sa inyo. Kag nga, pigado ka dili kaayo Kag kinahanglan mong bulig namon. Kag hindi ako maluyag nga magkahibalo ang tanan nga ginpabayan ka namon diri. Nga nagapagabuhi ka nga miserable kaayo. Gani kinahanglan mo ang bulig namon. Nakahibalo ako sina. Ang buot ko silingon. Hatagian ay ako sa kahigayunan nga makapanghimos. Kag makapaalam sa mga tao diri nga maayo sa akon. Isa pa madamo ako sa mga gamit nga dalalon sa akon nga paghalin. Madamo sa mga gamit dito sa balay. Ibilin mo mga basurang ina dire. Cesar, hatagi ako sang pila ka adlaw. Kung mahimo, buwas na lang ako ipasugat diri. Bueno. Ikaw ang mahibalo. Pero buwas, ipasugat ko ikaw diri. Oo. Kag salamat, Cesar. Salamat, Gid. Malakat na kami, tita. Oo, Victor. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.